OFW nga nagpositibo sa Omicron Variant, liwat nga nagpositibo sa panibago sini nga RT-PCR test. Paggamit sa S-Pass, hugot nga ginapatuman sa Negros Occidental Provincial Government. Apang, baw sa Bacolod City, isa persona nga taga-hinigaran ang nadakpan nga nagamit sang peke nga RT-PCR test result. Yan ang balita nga itong gintutukan. Nagpositibo siya pinakauling nga RT-PCR test ang 38 anyos sa OFW nga natapikan sa Omicron Variant ng COVID-19 santos sa pinakauling nga report sa Bacolod City Emergency Operations Center. Negatibo naman ang resulta sa iyang asawa apang liwat ini ipaidalom sa test para makumpirma. Ugaling ang iya naman niyang cycle threshold ara sa 36.41 which is relatively high. Nahibaluan nga nagpositibo sa COVID-19 ng OFW 5 kadlaw matapos ini nag-abot sa Manila gikan sa Florida sa December 15. Gin-isolate ini kag nakagwa sa December 31. Ginpahanugutan ini nga magsakay sa Manila Bacolod sila'y flight sa among adlaw bago natapos man sini ang iya quarantine kag wala man nakitaan sang simptoma. Ginapahayag nga fully vaccinated man ini. Ginsugatan ni sa airport sa iyang asawa gamit ang ginrentahan nga salakyan. Ang duha ang natukiban nga pangayaw sa probinsya. Ang lalaki OFW ang gikan sa Mindanao, samtang asawa naman sini ang gikan sa Pampanga. December 5 sa nag-abot ini sa Bacolod City, kag nabaton sa isa ka BPO firm bilang isa ka call center agent. Agud may tiniran sa syudad. Nahibaluan nga nag-book sa hotel room ang babaye humulin December 5 tubtob January 5. May ginrentahan man ini nga boarding house sa Barangay Singkang Airport apang wala pa nakasaylo bangod ginahulat sining pag-abot sa ibana. Ginklaro man sa GOC nga wala sang dapat ikaalarma ang mga kaupod sa babae sa call center bangod wala pa ini na-expose sa bana tiyon sa iya last day sa duties on December 29. So wala kita dapat cause of panic, but we should be alarmed. Kaya nga it only means nga basi anytime pwede kita masudlan sa Omicron. Apisaring di local case, ang pinakauna nga recorded Omicron variant sa syudad, nagapangaman na ang mga LGU ka ng isang probinsya, pinagi sa istrikto nga pagpatuman sa S-Pass. Still adhere to the S-Pass if you are coming in from outside of the province. Individually, experts are just saying that we have to continue with the face mask, the distancing, and the hygiene. Sang damlag lang, isa ka lalaki nga residente sang hinigaran ang wala ginpahanugutan nga magsakay sa Roro padulong sa Iloilo matapos madiscoveryhan nga peke ang RT-PCR test result nga ginpresenta sa Bredco Port. Nahibaluan nga Agosto pa sang ginhibo ang resulta. Panawagan sa Bacolod City LGU sa Kapitolyo nga magutang man sa monitoring team sa Bredco Port agud mausisa ang mga papeles sa mga taga-probinsya nga nagkatabo ukod nag-abot sa port. Obod Kirinil Casilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.